Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:40. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon. Epic sa sarap, epic sa kulit. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable
sa atin mga palangga nga mga tagpalamati. Ari naman si Tita Will mga magalingaw sa inyo sa karon iya nga hapon sa palatuntunan This is My Life. Karon nga adlaw Miyerkules, Disyembre 21 tuig 2000. Disyembre ano tawo ang balmo? Disyembre 4 tuig 2019. Ginadalian mo gid karon. Anyways, atong sa ni Christmas countdown, 21 days more to go before Christmas Day and 28 days before New Year's Day, January 1, 2020. Pasalamat kita sa aton sa mga palanggaman ng mga tagpalamati. And of course, pasalamat kita sa tanan. Ha? Sa aton man pagpangamuyo, ara na. Nangin matawhay ang aton sa panahon. Wala kita maapektuhan sang tuman man diri iya sa Isla San Negros. Pero ang masubo-subo is ang ginbili ni Bagyo Tisoy, ha? Sa iya man last na sa iya 4 ka landfall. Pila ka kabuhi man ang iya sini na dagyat. So, kabay pa nga makagwa na gid man siya. Kasi ano pang adlaw siya magwa, pero dapat maghinay-hinay na siya, ba? Manduan mo bala si Tisoy, tawe, relax ha. Na? Naghuyang na gid man ang iya puwersa, pero sa gihapon, sa nahambal na naton, may ara party pa ang kadagatan nga ang iban hindi pa makapalawod. Nalipay naman ang atong sini mga kauturan nga mga mangingisda gani kun ara kamo sa kalalawran subong kay nagaupod kay Tito We. Hinay-hinay lang medyo halong-halong lang. Kag nakabalik naman sa pagbiyahe ang atong sini mga barko. Sa mga nagatabok sa dagat nga halin pa sang kahapon ang kulit. Siyempre, nagapasalamat man kay ting iban balik sa ila trabaho, iban may mga importante nga mga hilikoton. Kaya pasalamat kita sa mahal nga Dios kay ti ara nagbalik na ang biyahe sa aton roll on roll off ang mga fast craft kag ang mabiyahe sang barko sa mga malayo man nga lugar. Kag balik man ang schedule sang flights, amat-amat man kay ti may mga party pang baskog iya ang hangin, may ara pa nga party nga apektado sa gihapon ni Tisoy. Kag sa nasiling man nato nga aton anay dira nga mga kauturan, especially sa mga merkado, mga taxi drivers, mga jeepney drivers nga nagaupod man kay Tita Wilma karon nga hapon. Aton man pagpangamusta sa inyo, kamusta ang biyahe? O wala hay-hayanay, ha? Padayon lang ang pagbiyahe. Especially ang mga miyembro sa OTTG, na Operation Tulong Task Group nga mga taxi drivers. Halong lang kamo sa pagbiyahe, ha? God bless lang. Okay, kag sa nasiling na naton sa karon man nga hapon, aton man matahom nga lilentunon, pero antes man remind ko sa inyo man mga greetings upod man sa inyo mga suggestion, piece of advice, recommendations para sa iton sa ni ginabasa nga sulat sa kahapon, arang iton sa ni text hotline 0938225517 again, 0938225517. Kag ang aton man Facebook Live, Action Radio Bacolod. Basta ano ganito basta open na inyo Facebook account, search nyo lang Action Radio Bacolod, updanay kita dira, i-click nyo lang ang live sa mga videos. Kay updanay kita ni Tita We, tugtugtak na 3:00. Sa mga nagahulat man sang ilang mga masuwati nga numero kag sang ila sini horoscope, yes, Tita Wilma. Pero ang ito na matahom nga lalantunon para man sa inyo tanan from Perry Como. And I love you so. And I love you so.
Okay, and I love you so from Perry Como. Kag syempre man, love me for what I am from the Carpenters. Sa aton dira mga young at heart sa inyo, ang aton man pagpangamusta kag hinay-hinay gid kamo. Hindi ani magpasaway, relax lang kamo dira. Ala una 52 Action Radio Philippine Standard Time syempre man. Ang aton sa ni mga kauturan dira nga nagakinahanglan or magakinahanglan sa mga fresh flowers. Preska nga mga bulak. Sa ano man nga mga okasyon, ano man nga mga events. Ara ang Johnny and Christine Flower Stand ganahamtang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street. Pero pwede ninyo sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si may kag si Tintin nga mag-entertain sa inyo. Kaya syempre nga ito naman DTX 500 capsule, hindi ninyo pagkalipatan. Ina para sa aton, healthy nga liver para hindi mahalitan kinanglan. Tipigan, proteksyonan, kag halungan na itong pagi sa pag-inom sang DTX 500 capsule. Adlaw-adlaw para sa complete management sini. Ang DTX 500 capsule sa nasiling na naton, may detoxifying compound. Nga mong nagatinlo sa aton atay. May mga active ingredients of the liver. So, kinanglan healthy atong liver adlaw-adlaw. Mabakalina sa mga butika man dira sa inyo tag sa kalugar. Of course, di naman sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pero may nga balita, pwede ka mo makabakal online. Paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Hindi gani sa Facebook page niya, Kalusuganyan. Kagtandaan nyo lang, ang authorized online distributor amo lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Products kag Klinika de Alternativo Medicina. Ala una 54 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, sa mga nag-upod sa iton online, madamo gid nga salamat, and of course, ang nag-upod man sa iton sa ilang mga transistor radio. Greet ko lang ta family Hilado sa La Carlota Ed Hilado. Salamat nged kay Red Ruby via Maming. Why ga sound cellphone ko tahaw, kita mo daday. Mayara kita dala nga na note. Basta ga-play gani song si Tito We, gini-mute na siya. Kay nga ay di kita gusto maglalis sa Facebook. Ila na iya matarong nga kinanglan i-mute na siya kay hindi kami pwedeng mag-violate sa ila sa rules and regulation. Hindi, Ruby, got me. Tawi, good afternoon, Tita Wilma, watching from Magbalyo, Kabangkalan. Kanami, gid, sang signal mo diri sa amon. Salamat, gid. Kaso hindi ko mabasa ang imo sini account name kay Arabic. No? Arabic ina, yes. Miss Heaven, good afternoon, ara ka na. Salamat. Ala, una 55. Relax lang si Tita Wilma magabalik man para sa itong sulat sa sininga hapon, and of course, sa mga greetings pagkatapos ng pila, ka mga importante nga mga pahibalo.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Alas 2:03 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ato na panyawan liniment ha, para dira sa aton mga kauturan nga nagareklamo nga masakit ang inyo kilid sa Corazon Locsin, Montaliban Memorial Regional Hospital. Dira sa may Pacific Pharmacy, JDN Pharmacy, RX Trade Drug Store, Mims Pharmacy, Kag Farmasya Caro. Sa Jex Marketing, anamtang sa idalom sa Action Radio, pwede gid ninyo dira mabagal. Miss Eva Sanko, good afternoon. Thank you. Aha, kay Romela Fehidero. Good morning, Action Radio, watching from Kuwait. Okay. Good morning and good afternoon sa imo, ma'am. Thank you, guys. Good PM, Tita Wetang, miyaw ko lang liyog, Tita. Ang always nga nagapamati sa imo si Manang Ruby Yuhan, Nanay Mama Juliana Roma, kaga Mama Erlinda Hico. Sang Hacienda Rubles Isabela kay Chay Mila Olarte. Thanks good Tita. Speaking sa Isabela diraman sa ilan na day Mami Diana Consolacion kay Daddy Boy, salamat mayong hapon sa inyo. Kay Mami Pilar, and of course kay Nanay Dailin, mayong hapon, kamusta? Good afternoon Tita Wilma, sa wakas nakita kung nagid ikaw, sang una sa radyo lang mabati ang tingog mo, subong may cellphone na ko, pwede ka view sa programa nyo. Okay, Andala Cruz, salamat gid, welcome. Salamat gid. Good afternoon, Tita Wilma. Tamyaw lang ko daliwat sa amon sa barangay Palayog, Hinigaran. Sa akon mga pamilya, labi na kay Maninay Gloria Lara, nga nagapamatigid permi sa imo. I'm watching from Saudi Arabia. Thank you. God bless. Liberty Manong. Dira man sa may pahanukoy, mayong hapon lang sa Labordo family, kay Book Noise, kay JR, o kay Junior, kay Nanay Feli, kay Sophie Monte Alto, salamat din. Mayong hapon lang Tita Will, magwit lang ko family mong tao sa barangay Canroma, Pontevedra, Ariel Mungkal niya. Permi nagapamati sa inyo adlaw-adlaw. Thank you, Gid. God bless you. 2576, salamat, Gid. Bisan paano amat-amaton talang kamuda. Na? Kakainday Judith Calves Pomposa. Kompleto, ginayangalan ko si Yaya mo. Inday Judith, salamat Gid. Mayong hapon lang dahil sa mga kasimaryo ko sa Payaw Binalbagan from Kelmer, Villanueva of Cleburne, Texas, USA. JC Kelmer, thank you so much. Kay Chrislene Bagunok. Hi, Tita Wilma, kumusta? Okay, kid. Dimple Bakilar Mosquera. Mayong hapon lang da. Watching from Kuala Lumpur, Malaysia. Pa-shout out po sa family Mosquera. Okay, salamat. Syempre man. Kay Inday Ising, nag-aupod man sa aton. Pero sa siningabahin, relax lang anay. Ha? Si Tita Wilma magabasa sa aton sulat para iya karon nga adlaw. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kagkapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang aton pagabasahon sa karon hanga hapon via messenger ini siya. Naging print out ni Tita We. Gin padala sa aton sa ni personal account.
Okay, nabasahan ni Tita We, kabalo ikaw, kung sino ikaw, kay tigin hinago mong imo ngalan diri sa imo mensahe kay Tita Wilma. Tuto Philip Kenalon Zagay, salamat sa pag-upod kay Tita We karon nga hapon. Kag ang mensahe sa aton messenger nagasiling. Dear Tita Wilma, hi lang sa imo tita, kag sa tanan mo nga listeners sa This Is My Life. Ngayo lang tani ko advice sa imo. Estudyante pa ko, kag problema ko, feelings ko sa isa ko ka friend. Tagualan ko sa ngalan Erigine. Tita, hindi ko gusto nga mag-assume o kung magpamensar sang lain, kay basi bala, ako lang ang masakitan. Kabalukat, tawe, na-fall ako sa friend ko. Bong atin mga millennials. So, Manong ang tawag ko na sa iya. Pero wala ko kabalo. Basi kon utod lang ang iya ginapakita sa akon nga treatment. Abi mo ta permina siya nagasunlog-sunlog sa akon. May time pagani nga nagasunloganay kami nga duha kag nagaistoryahanay. Naga-chat kami kag kun kaisa bisan ara sa school sadya kami. Ginpabasa ko sa isa ko ka friend ang conversation namon sa messenger. Hambal niya sa akon, may something lain na. Daw pareho siling niya nga may feelings na ang sunduganay namon. Ti assuming gitoon. Daw may ara gid siya feelings sa akon. Ina ang hambal sang friend ko. Pero hindi ko gusto mag-assume, Tita Wem. Ginapulo pangita ko man siya kung wala siya. Gani one time, wala ko ginapunggan ang kaugalingon ko. Ako ang una nga nag-chat, kag nagpangulit sa iya. Tapos pagkaaga bala, Tita Wilma, nag-istorya siya nga may type siya kuno nga mga babayi. Galing may mga. Ay, oo nga mga anak ako. Wala ko kabalo kung bala nagapabatsyag lang siya sa akon o kung may nagustuhan siya nga lain nga girl. Hindi man ko gusto nga magsalig kag magpaabot nga ako ang iya ginatumod. Gani, nasubuan ako, Tita Wilma. Hasta na lang sa mga nag-abot pa nga mga inadlaw, amo man gihapon ang nagkatabo. Pero ginapawalaan ko lang. Kay siling ko. Ang hambal sang isa ka friend ko, lain gidya ang treatment niya sa akon. Kag makita ko no sa hulag ko nga may ginapaabot gid ako. Subong daw ina gid ang problema ko, Tita We. Tungod, feeling ko na in love na gid ako sa iya. Dugay-dugay niya ko ginasunlog kung kisad daw manginit nako. Ano man himuon ko, Tita Wilma? Erigine. Okay, ina ang mensahe ni Erigine nga print lang ni Tita We. Ha? Kagintaod, kaya iban hindi ko man mag-gets mo. Medyo malawig-lawig pero ginutod-utod ko lang. Erigine, di ba? Kay kon kalawig, ang aton man oras, do hindi taman hindi taman maakomodar tanan. But anyway, okay na ina siya, no? Gets ko na kag naintindihan ko na ang sitwasyon. Sa imo, Erigine, salamat man sa pag-share mo sa
imo love life, makabigta na nga love life, kaya wala pa man clarix, no? Wala pa klaro. But anyway, sa sitwasyon mo nga ina, masiling batagati, syempre, mga bata-bata pa, estudyante, pero may ara man nga mga estudyante, nga may ara man nga makasiling tawi nga mga bata-bata, kundi may ara man matured ang ilang sinipomensaron, pero wala man kita, makita naton gid man yan, teenager ka pa. Although nga wala mo pa nahambal ni, why mo na mention, kung pilang imo isin ni edad. Since nga estudyante ka, I think wala ka pa nag-20 na. Okay? Ang mahambalang ni Tita We sa imo, hulat ang husto nga time, kaya hindi ka magpakita, motibo, una, sa iya. Na? Una ko palang nangahambal para sa imo. Ang panugdaw ni Tita Wilma pagkatapos man sa matahom nga ambahanon nga to ni gadulot sa inyo, sa imo, halin kay Renz Verano. You and I. Kahit saan ako naroon ay ikaw. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tiyog sa probinsya, kamaturan ginapalap na. Isay na may dala, paglaong kan kasanan. Inuig na nagligay, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Verano. Gusto mo man siya, pero hindi mo mabungat ang unod sa imo balatsagon. Dalagang Pilipina, ti may ara pa mo, no? May ara pa na bilin. Ara gidya ang dalagang Pilipina. Kay nga, nagapangipi-kipi, pabala kumbaga. Ara gidya nga, hindi ikaw nga babae ang unang nga magahatag isang motibo sa lalaki. Pero kung lang taon bala na ito in the origin, naging espesyal ang isa ka tao, di bala, kung permi ka mo nag-aupdanay, kag compatible ka mo sa mga bagay-bagay nga gusto nyo, di ba? Di kung kaisa, do ka nami, may lang gani nga, daw friends lang ka mo, tanan-tanan, kung kisa sa iya mo pa ma-open, ang imo mga problema, daw, kampante ka bala, kag may salig ka sa iya, na di may araman time kung kaysa nga nag-inopdanay ka mo, bisan wala ka mo nag-tingugay, wala na ka mo sang ginaestoryahan, pero sa gihapon nag-iintindihanay ka mo, nami na siya nga feeling. So has ni Tita We, since bata ka pa man, huben ka pa man, pabay ilang na anay nga sitwasyon, no? Pabay ilang na balanay nga relasyon nga padayon kung ano ang treatment ninyo sa isa kag isa. Hindi anay pagtagais ang kahulugan. Ha? Kay maabot gid ang panahon nga madula ang feelings nga ina o kung ma-develop into love. Pero sa nasiling na naton, hulata ang husto nga tion. Kay nga dira mo mapakita kang mapabatsyag sa iya kung how special he is para sa imo. Hindi na lang napagsapaka.
hindi na pahagagid problema ina kun sino kagid sa kabuhi niya. Importante is maayo ang inyo relasyon. Nga subong ginatagaan ka man niya importansya, ginasulusunlog ka, kag kun ara ka sa sitwasyon nga medyo may pulo problema ka, ara man siya gihapon sa imo, nami na siya nga relasyon day. Kay kun nga kung kaisa, tagaan mo kahulugan, ma-misinterpret mo, lain padulungan, guba ang relasyon, di ba? Kaga mga balanggit ni Tawe Balang nga, more than relationship, what matters is your attitude towards that someone. Importante ina. Apamang ko tabalabat nga ang masalig ka, malaom ka kung siya dawala pa iya. Kulata lang, basi madalupangdan, muglang pangaluagan sa balatawi nga lalain, nasakit lang ang buot mo, di ba? Di preparar mo na ng kaugalingon mo, kung matabugid man na, at least wala kaya nag-expectar 100% nga ikaw ang ginatumod kag ginapakitaan niya sang imo paghangop nga love ka man niya o palangga ka man niya. Sa nahambalan ni Tita Wilma hulata ang husto nga panahon sa ginitawag nga paghigugma kag since nga estudyante pa ikaw i-prioritize anay day, ha? Focus ikaw anay sa imo pagtuon. Kay nga makahatag pag ginadugang nga points mo, good points mo sa iya kung makita niya nga tutom ka sa imo pagtuon, ha? Dira lang ka anay focus sa pag-eskwela mo, kag as is lang anay ang inyo relasyon nga duwa. Enjoy ka pa, di ba? Kag dira mo ginman tuon mo ang isa ka bagay kung hindi madula sa imo, hindi mo mabatyagan kung ano siya ka-importante sa imo. Tinabatyagan mo na siya. So hindi pagproblemahin kay kung problemahan mo, mangin problema na siya sa imo. Pero kung pabayaan mo lang siya nga mangin maayong inyong relasyon, hulatang husto nga tion nga siya amo ang bukas sang iya balatyagon sa imo, right? Okay. So, salamat gid sa imo in the Regine. Sa mga opinion man sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, sa aton text hotline, sa aton man Facebook Live. Relax lang kamo da kay ti dugay-dugay basahon man ina ni Tita Wilma. Basahon ina ni Tita Wilma sa pagbalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon
radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Cholesterol, blood sugar, best cleanser kag regulator dira ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule. 30 minutes before ikaw magkaon. Sa imo pala magkutanon sa aton produkto kag sa imo ginabatyaga ang aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299 kag nahamtawan ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabakal ina sa mga butika sa inyo lugar diri man sa among sa siyudad sa Bacolod, ada available sa tanang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy kag The Generics Pharmacy. Happy listening lang dira kay Inday Rona Rihida Trava. Good afternoon. Salamat din. Kag kay Annalie Palacios Dalamo, thank you. Kay Inday Charo Bendenillo, kamusta lang? Merry Christmas. Kag syempre kay Nining Malu, kamusta dirang aton mini grocery? Mayong hapon lang na sa inyo salamat gida. Mayong hapon lang Tita Wilma, I Love Action Radio. O B-Boy Batulan del Rosario, thank you so much. Nice song, Tita Wilma. Amo to hambal ko lang hindi ko mabasa ang iya sa Facebook account. Kay Arabic. Kay Edry Ferrares Espartero, salamat man sa pag-upod kay Tita We karon nga hapon. Ana de la Cruz, be the best. Okay. Karon ang imo sini basahon ani Tita We on air. Ha? Mayong hapon Tita Wilma, I Love Action Radio. Yes, dear. Thank you, kid. Sa siningabahin kantuan nanay ni Tita Wilma ang
mga mensahe or mga reactions, suggestions sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati para sa atong letter sender nga nagpatawag kay Eddie Jean via Messenger. Ang hambal din ni Inday, Andala Cruz, be the best friend of him. Time will come na ma-realize niya nga palangga ka naman niya. Correct na, bro? Di ba? Kag pinakanami, gidya nga first relationship, yung best friend ka mo, anay? Antes ka mo ngin girl and boyfriends, di ba? Oh! Ina yung mga nakita, tana kag mga gina-share sa aton nga mga experiences. Kay Tuto Kim, ay Tuto, salamat gid sa pag-upod kay Tita We karon nga hapon. Good PM para sa letter sender, hindi problemahi. Importante, okay, hi ka mo. Hulat lang Focus lang danay sa pag-eskwela mo. Hinahalin kay Inday Lenny sang Alagasan 8560. Salamat kag mayong hapon sa imo. Tita We, good PM para sa letter sender, punggan mo gid imo balitsagon para matipigan lang gid imo pagkatawo. Hulatan ang boy amo ang mauna. Pray lang nga ma-control mula na. Daw magwantan mo, daw bulak-bulak man lang na sa aton kabuhi, hindi lang maguna para respetuhon niya ka. Amo lang nang mahatag ko nga advice sa iya. Aman siya intana sang himamaylan. Iloy, salamat gid. 7645 mga amuna nga mga dinalan. Iya na sa mga Iloy panugyan sa mga kabataan, di ba? Tsakto gina ita we. Gani relax lang dira. Action na tawag good PM. Gapamahaw sila. Banana Q. Ga-monitor gid kami di sa Legran ha. Edwin Pilar. Thanks gid. Salamat sa inyo. Tawi para sa letter sender. Para sa letter sender mo, na nugay lang siya dali. Pero kung gadali gid siya, ikaw naman emote boy, hindi ko gid makita parahan permi, no? Katulang dapa ang ilong tawi kay emote boy ha. Miss kumantingog mo ta anaw lang ko liwat. Okay 9104. Bamo si emote boy kwan man nimo heartbroken man nimo booking ta naman ka. Relax ka lang da. Okay, from 2864 good PM tawi para sa letter sender. Nami gidya amo lang na anay para enjoy mo pa, hindi pagproblemahe ang hindi problema. Ang love ya, right time, hulat ka lang. Okay, salamat, Gid. Alas 12, Media Action Radio Philippine Standard Time. Okay, relax lang ka mo kay sa pagbalik ni Tita Wilma ang ato na horoscope pagabasahon neton pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo.
pagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Yes, padayon man si Tita Wilma. Mayong hapon, Tita We. Greet ko lang si Manong ko, Jessie nga nagapaurok-urok gid pamati sa This Is My Life. Gahapa-hapa gid siya sang pamati kay kahinay sang amon radyo. Ahay, salamat gid. Tagod PM greet ko lang da family Villanueva dira sa Purok Katumbal Ibi Bagalona, especially kay Joyce kag sa bata niya kay Pukit RD sang Silay 6924. Monitor kami di sa imo program Rosie Junto, Rebby Cabrillos, Elvis kag Dora Batigas, Nanay Richel kag Tatay Teddy Rihida Sr. sang Valladolid. Salamat gid. 6626 hindi 6626 salamat gid. Oh yeah. Okay, advance happy birthday sa inablos ko nga si Clarissa Mitz sa December 6 kag happy birthday sa hinablos ko man nga si Jake. Halini na kay Inday Wilma sang Isabela. Salamat, kamusta lang dira mayong hapon? Okay, kag Tita We, good PM. Tamyaw ko lang Raymond Pinida kag kay Nanay Linda sa pamilya ko kag sa tanan nga nagapamati Riza May Ibueni sang Bukros Dako La Carlota City. More power. Salamat gid kag kay May Lau Capino. Salamat kag maayong hapon. Standby na para sa iton pagbasa sa inyong horoscope. So bantayin ninyo ang inyo tagsa ka zodiac sign. Para karon nga do Miyerkules, Disyembre 4 tuig 2019. Ano man? Disyembre 4 tuig 2019. Una ito ng zodiac sign nga Sagittarius sa mga natawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarian, kung may problema ikaw, dira mo makilala ang tudtuod mo nga abyan sa tion sang kapipitan kag pagkinahanglan matakos mo ang matudtod nga kolor sang abyan mo. Subong mo man makilala kung sino ang nagapakuno-kuno lang nga abyan mo. Maswati mo nga numero 1, Justin 9, 25 kag 37, sky blue is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtob Enero, Justin 9. Abi mo bala Capricornian sa laigid ang pagpati nila nga wala mo yagin batsyag ang mga bagay-bagay nga ginhambal nila sa imo. Wala sila kabalo naglain imo buot pero kinahanglan aksyonan mo ina, ha?
Aksyonan mo ina, hindi mo pagpahanugutan nga magapabilin ina sa imo dughan. Hindi ina pagtago-tagoa para mabalaan nila. Kinanglan ipakigbato mo ang imo matarong. Mangin honest ka sa matuduod mo nga nabatyagan. Gets mo, Capricorn? Masuwati mo nga numero 20, 17, 35 kag 42. Lucky color, orange. Sa mga Aquarius naman, Enero 20 to Pebrero 18, abi pasugti ang ginapangabay sang kadamaan dira sa inyo sulod balay kung sa inyo man trabaho. Aquarian, kay nga amo lang gid ng paagi para nga malikawan nga may magalain sang buon. Sabayin sang pagigugma, makalabot sa hibalo sang imo partner, nobyo mo or nobya mo, bana mo or asawa mo, ang imo pagpakigrelasyon sa iban. Aquarian, may pagpaatag or eksplanasyon ikaw nga himuon karon nga adlaw kinahanglan preparar ka gyud. Just si 8, 24, 34 kag 40 mga maswerte mo nga numero. Lucky color jade green. Okay, kadto kita sa zodiac sign nga Pisces, Pebrero 19 tugtog Marso 20. Abi Pisces, kung mahimo, halong ka sa paghambal para nga hindi ka man mahuyan sa pareho mo. Kung ano man ang natabo, kung ano man ang nagakatabo, hindi pagbatyaga. Tungod makabawi kagid sa iban man nga paagi. Halong ikaw subong tungod malapit ikaw sa mga tao nga may mga lain dalagan, pensar ba lang? May mga motibo sa mga makitaan sa ilang mga mata? Ina ba lang mga kaukawan? Ha? Okay. Maswerte mga numero 9, just si 8, 26 kay 39. Lucky color fuchsia. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, sa mga Arian, abili kawi anay ang imo pagka-agresibo karon nga adlaw. Tungod nga, kung hindi mo na makontrol ang kaugalingon mo, madulaan sang pagsalig ang imo sini ginapalangka. Kung maging mahuyang ikaw karon nga adlaw, kapahamakan ang imong sinapadulungan, ha? Kag isang pagid Aries, tuon ka sa pagbatod sang kapaslawan. Maswerte mo nga numero 7, 15, 29 kag 36, lucky color blue. Sa mga Taurus naman, Abril 20 tugtog Mayo 20, paligara lang ang mga mabatian mo. O kung palutsaman sa dulunggan mo ang mga mabatian mo, hindi pagsapaka kay kung sapakon mo, gamo ginaiatarian. At ano mo na bitaw pagsulod sa tuo mo nga dulunggan, hindi man na dahil magdiritso sa wala mo nga dulungon kung palutson mo. Kaya nga, mahapit pa na sa paminsaron ta, ari pang balatyagon ta, reaction tanan. As kinanglan kabalo ka lang magbinag-binag, kang magbatsyag-batsyag, amo na taurian ha. Hindi magpadala-dala sa silabo sang imo balatyagon kun ang batian mo magapainit sang ulo mo ha. Kag subong nga adlaw mo pamatud-an mo nga ang mahinang panon dayawon gid sang isig ka pareho. Makahimo ikaw sang bagay nga pagadayawon sang mga yara sa palibot mo. Maswerte mo nga numero 4, 15, 28 kag 33, lucky color white. Nabatian nato ng unang hagna, unang nga bahin sa pagbasa naton sa mga zodiac sign para man sa inyo horoscope karon nga adlaw. Yes, kahini din kadis mayong hapon, tita, di ko kita, pasensya gid. Mayong hapon sa tanan, sa Negros, kag belated happy birthday batchment. Oh, hindi din kadis, thank you, gid. Kay Ma'am Nelda Siguanse, salamat sa pag-upod. Kay Tita Nene F. Campaniel, good afternoon. Kay Andres Diego Delgado from Japan. Andres, good afternoon. Kamusta? Merry Christmas lang sa inyo diretanan. Kay Miss Jorna Liliper, salamat man. Relax lang. Kay balikan ni Tita Wilma ang ikaduang nga bahin sang aton mga horoscope pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials.
Pagkapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Action Radio Philippine Standard Time, ayong hapon, tamyaw lang ko ane kay Geraldine Regala, Jofred Zapanta, Lola Aida Bangkaya, sang Barangay Udyong, Moises Padilla. Halin na Action Percival Villamor, salamat gid kag mayong hapon sa inyo, dera. Kag kay Teresita Quinto, yes, salamat gid. Kay Tutukan Alonso, salamat gid sa inyo. Mayong hapon, Tita Wilma, always live watching from La Granja, La Carlota City. Kay Nunoy Mel John Veles Robles, salamat gid. Salamat sa pag-upod kay Tita Wek karon nga hapon. Kay Rai Eve Monteclaro, hi ta. Hello, kamusta? Kay gwit ko lang belated happy birthday kay Izen or Izen Murphy. Halin kay Marvic Murphy. Yes, okay lang si Tawe. Pag-wait lang da ang Libuon family sa Granada, Tita Wilma. Yes, ang Libuon family sa Barangay Granada, mayong hapon. Salamat gid. Kag dira man kay Nanay Tarsila Perez sa Barangay Granada. Kag kay Librats ni Min or Mine, watching here, Tita Well. Kag kay Tuto Ederica Ford, ang aton sa ni OTTG. Ang nagadala sa Christine Taxi, kamusta lang? Mayong hapon lang da. Okay? Kag kay Alberto Jr. Lanuza, nga nag-upon man kay Tita We, karon nga hapon, sige, kalitan ko na, kay may tiyempo ko. Pero, ang ato na horoscope, tapuson man ni Tita We. Di na tatong zodiac sign, Tita Wilma. Gemini na kita. Sa mga Gemini, Mayo 21, Tubtub-Hunyo 21. Gemini, sa kada adlaw nga nagaligad, feeling mo, natak-an ka, naugot ka. Kay nga sa pag-inchendi mo, dawala sang nagakatabo sa kabuhi mo. Ganiini ang gusto nga panahon para nga mahatagan mo na katumanan ang madugay mo na nga ginaplano. Kung nag-a-apply ka man sa trabaho, kinanglan
i-follow up mo man, hindi ka maghulat. Kaya nga may tsansa, basta qualified ikaw sa posisyon, ha? Maswerte mo nga numero 12, 20, 33, kag 41, lucky color pink. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, sa mga Cancerian, paminsaron mo nga malipayon ang imo sini ginapakamahal nga malipayon siya. Ina tungod nangin mahinangpanon ikaw, mapainubuson ikaw. Kag hindi ka nangin dalok. But sino hindi ka nangin selfish sa iya. Ma? Kung abi mo nga, kung nangin selfish ikaw sa iya sang una, subong dapat mo na baguhon man, antes mangin ulihi ang tanan. 7, 14, 21, kag 38, imo mga masuwerte nga numero, lucky color, beige. Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Kung ang mga tao sa palibot mo, mga makulit, mga sunluganon, hindi ka magkaugot, pabayida sila. Kaya nga ikaw gid ang ginatripan nila ya subong adlaw. Gusto lang nila bala nga ma-enjoy mo sang husto ang imo man mga hinimuan. Hindi nga siling hala ka lang trabaho, pangabudlay, nga daw ay nanuman. Ang kinanglan mo din silang work, sometimes you play man, di ba? Leo, maswerte mo nga numero 10, 21, 29, kay 37, lucky color brown. Kaya sa mga Virgo naman, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Problema sa paghigugma, amo ginang makahatag sa imo sang kaluya karon nga adlaw. Kag kung hindi mo na mapakigbatuan, gubon niya ginang kaugalingon mo. Gani, dumdumon mo, Virgo. Sa kapaslawan sa paghigugma, hindi matapos ang tanan. Gani, cheer up. Hindi ka magkabalaka. Tungod nga, suno sa imo horoscope, hindi siya bagay sa imo. Gani, hindi ka magkanon. Maswerte mga numero 5, 18, 21, kag 37, lucky color gray. Sa mga Libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, mangin malipayon ang mga masunod nga adlaw sa imo kabuhi. Pero, syempre, subong adlaw sad ka, kag maluya ka, wala ka energy. Pero abi mo mangin, maihinangpanon ikaw, kag makita mo ang paghatag importansya sang imo palangga sa mga dira mo makita lang ang imo sini ginapakamahal, ginatagaan niya importansya ang mga bagay nga importante sa imo. Isa na kapalatandaan sang tuod nga lang. 13, 26, 32, kag 41, mga maswerte mo ngayon numero, yellow is your lucky color. Kag sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, paminsaron mo sang maayo ang mga dapat mo himuon antes ka man maghulag. Ilabi na gid kun hindi maayo ang ginaplano mo, bot silingon kung may mga hindi na napagdayon na. Kung ano man ang ginaplano mo, kinanpanumdumon mo, ang mga maayo lang nga makahatag man kaayuhan sa imo kag sa pamilya mo, kag sa isig ka pareho mo. Kag tan-awon mo man ang mangin resulta sinatanan. Maswerte mo nga numero 5, 10, 26, kag 37. Lucky color, lilac. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Miyerkules, Disyembre 4, tuig 2019, pero relax lang. Don't worry, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials.
pamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon,